Kari sa Ilog, kag magkisi-kisi kita tanan. Ang mga iay nga hindi matupungan sa ritmo sang mapaskog nga musika, nakaugot kag nagatungan kasadya sa mga nawong mapatsagan kag makalalaton mapugnaw nga yuhong mainit nga pagkaton amugat sud ina ang nilugno kamot makalilingaw git sa panulok tigulang o pataniwang o matambok inafil git ang magsaot kapagsik sa pagbuligay pagiliog yung sang mga barangay malayo man o malapit niya rin nagaupyanay sa pagsaulog sang kalipay Kari sa Ilog, kag magkisi-kisi kita tanan.
Once again, Dari sa ilog kag magkisi-kisi kita tanan. Isip isang mga balikaw ang mga iay nga hindi matupungan. Sa ritmo sang mapaskog nga musika, nakaugot kag nagatungan. Kasadya sa mga nawong mapatsagan kag makalalaton. Mapugnaw ngayon humainit nga pagkaton, amo gatsud ina ang midugno. Habyog sang mga kamot makalilingaw git sa panulok. Tigulang o bataniwang umatambok, inafilgit ang magsaot. Kapagsik sa pagbuligay, padiliog yung sang mga barangay. Malayo man o malapit niya inagaupganay sa pagsakulog sang kalipay. Sa among nasinadya, pagdunti ang problema. Dali na kay masaot na ka. Kisi-kisi nga daw mga pasadyan. Sa oot sa atong kapistahan, kisi-kisi daw mga isla sa kadagatan. Sa oot na atong kalingawan. Dari sa ilog kag magkisi-kisi kita tanan. Dari sa ilog kag magkisi-kisi kita tanan. Isip isang mga balikaw ang mga iay nga hindi matupungan. Sa ritmo sang mapaskog nga musika, nagaugot kag nagatungan. Habyog sang mga kamot makalilingaw git sa panulok. Tigulang o bataniwang umatambok, inafilgit
There you have it, ladies and gentlemen. Dari sa ilog kag magkisi-kisi kita tanan. Ang mga piay nga hindi matupungan sa ritmo sang mapaskog nga musika, nakaubot kag nagatungan kasadya sa mga nawong mapatsagan kag makalalaton, mapugnaw nga yuhong mainit nga pagbaton, amugat jud ina ang ilugno. Kamot makalilingaw git sa panulok, igulang o pataniwang umatambok, inafil git ang magsaot, mapagsik sa pagbuligay, pagiliog yung sang mga barangay, malayo man o malapit yari nagauplanay, sa pagsaulog sang kalipay, nagkamagintra sa among nasinadya, Dari sa ilog kag magkisi-kisi kita tanan. Sang
sa ilog at magkisi-kisi kita na. There you have it, ladies and gentlemen. Our entry number 3, Barangay Tabo. Again, let's give a hand to Nariyan sa ilog at magkisi-kisi kita na.
There you have it, ladies and gentlemen. Our entry number 4, Barangay Andulawan and Barangay Delicioso. Kami sa iyo at magkisi-kisi kita na lang.
There you have it, ladies and gentlemen, our entry number 5. Barangay Kalamay, Barangay Balikutok, and Barangay Pingot. Grabe ang energy! Kami sa iyo ang magkisi-kisi kita naman.
There you have it, ladies and gentlemen. Our entry number 6, Barangay Kalubang and Barangay Galicia. Thank you so much. Entry number 6.
ladies and gentlemen, our entry number 7, Barangay Vista Alegre and Barangay Bukana. Grabe ang yaw sa aton nga audience. Hindi mabangbang. Grabe ang support. Kita ta kitang basta Ilog. Grabe. Kami sa ilog kag magkisi-kisi kita na tahan.
have it, ladies and gentlemen, our entry number 8, Barangay Dankalan. And of course, Barangay Dankalan is headed by Punong Barangay Kim D. Castañares, Barangay Kagawad Leonardo P.